Manila Broadcasting Company. Radio Philippines Standard Time, las 4:54. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 55 minutos na nakaligas sa tak ng alas 4 Action Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon na naman, pizza 2 na sa bulan sang Mayo. Numero 2, ikadawang adlaw sang ikalima ka bulan sang tuig 2020. Sabado, medyo masulusing kalkaina ang init sang adlaw apang sige hapon. Matawhay kag makanay-kanay. Ang sitwasyon sang ato sa komunidad. Tangod magluwas sa matinong, kagamatawhay nga mga daladon, malaka ang makitaan nga tao kag mga salakyan. Tangod sa ginapatuman sa gihapon nga community quarantine dala sang pandemic nga COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Kamusta ang mga ka-aksyon tang ara padayon? Nga nagapakabuot kag nagapakuribong sa ila siniya tagsa-tagsa ka mga balay, nagahilay-hilay, pulongkoon sa idalom sang mabugnaw nga kakahuyan sa mga nagaparampuay. Ano man ang inyo sining posisyon, amo nagginaabi-abi sa saling palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nag-monitor na sa ilang salita sa tagsa ka mga radio component akong karaoke man, kaga sa mga nag-saksi na sa ato sining YouTube, kaga Facebook Live, sa Action Radio 684 sa lilisuan ninyo. Ato naman sa pagkadalon ang mga balita, follow-up report, update sa COVID-19 nga krisis kag development sa ginahimo subong nga mga tikang sa ato sa opisyal sang gobyerno batok sa ning makamamatay nga kagaw. Inyo ka action na Marlon Hinawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano tunta na mga nagapanguna kag nagabaga nga mga pangulong dinilan una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Pagsaylo sa mga returning Negrense OFWs halin sa quarantine area, pakadto sa isa pa ka quarantine area nga medyo marami-nami ang lugar kag komportable nga tiniran. Subong amoning sentro sang balitan. Sa Bacolod, 28 na saylo na gidman sa isa ka dalayunan kag medyo mayo mayad. Ang ining sahi sang lugar natigayod na ni sa pagtinguha man sa nga pila ka mga opisyal naton sa Bacolod nga mapangabay ang taga-OWA nga sila ang buligan. Ang sabahin naman sa banwasang Ibi Magaluna, ang OWA subong naga-finalized pa lamang sang pagapermahan nga kasugtanan sa sinuman nga nagadumala sang hotel nga ina sining nga pagasaylohan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginapaabot sang tanan nga kabay mahataga na sang kasolbaran. Kagamangin maayo lamang ang resulta sang test. Naging kuwa sa mga nakuwaan na para sila ang dadayon na nga mapahilayo sa anuman nga peligro sang COVID-19. Kaga makabalik na sila sinitag sa tagsa kapanibalay kag makaupod ang ila sini pamilya. Una sa balita, una sa aksyon. 4:59 Action Radio Philippines Standard Time. Ano pagid ang iban nga balita?
Sa iluhan naton ang good news. Basta gani ang good news, may ano gani, may bad news. Unahon tang good news para hindi magkurisong nawong niyo. Ang sabahin sang good news, balita sa gihapon angot sa ginpagawa nga resulta sa COVID-19. Tutok kita sa sunod sang Bago Negros Occidental. Ang ilauna nga residente nga ginkabig probable case sa COVID-19 nagnegatibo sa real-time reverse transcription polymerase chain reaction na ginatuwag nga RT-PCR test. Confirmatory test na gid niya maka-aksyon, yan ang ginatuwag nga RC-PCR. Ang FB page sang bago nga The City Bridge nagsiling nga ini nga persona ang taga-barangay Bagroy nga sadto una nga nagpositibo sa rapid antibody test sa nagligad nga bulan. Pero subong nagnegatibo, naglaban-laban nga mag-ayo na ini sang dalayon galing kay Balantayan. Balantayan subong ang di maniguro bag-ong pamatasan sa COVID-19 ang maginigurong batasan niya. May balita ko na bala dugay-dugay ko nga nakamuno ako na mat-amat na nga nagapakita sa matutuod nga batasan ining kagaw nga corona. Pagkaroon tala na sa balita nasyonal. Bangod sa niya maka-aksyon ang Negros Occidental, bangod sa bag negatibo na sa RT-PCR test. Kamanti sa una nga testo, rapid antibody test, naging kuha sa saling isa ka persona nga taga-sunod sa Bago, inconclusive ato, no? Sa rapid antibody test, ginalantaw yun na kung ano ang kahimtangan, anong kondisyon sang imo sining lawas. Pero kung mag-positibo sa test, maka-aksyon, why inagakahulugan nga ang infection nga nag-igo sa lawas niya, COVID-19, ginban nga virus. Di mayo maka-aksyon kaysa ginpatigayon nga confirmatory test paagi sa ginatuwag nga RT-PCR test. Nag-negative ang resulta. Una sa balita, una sa aksyon. Ti ang Negros Occidental subong may ara isa na lamang ka COVID-19 probable case nga halin ini sa sunod sang Kabankalan. Ang probable case sa COVID-19, ang tinaga nga probable, ginsugdan lamang ini gamit maka-aksyon sang DOH sa tong Abril 10. Ang wa sila nga basta magpositibo sa rapid antibody test ang tawo, ini ang kabigon sa gilayon nga probable case. Una sa balita, una sa aksyon. Kung may good news dari kita sa Negros Occidental, bangod sa ding pag-negatibo sang isa sa duha ka persona nga probable case sa COVID-19 sa pangkabugusan naman nga Western Visayas. Sakop gyapon kita dari nga taga Negros Occidental, basta magsiling kita nga Western Visayas. Sa pangkabugusan nga balita sa Western Visayas, may bad news. May bad news bangod 5 ka mga overseas Filipino workers, mga OFWs, nga nagpauli sa ilang lugar diri sa Western Visayas. Ang 4 taga-syudad sang Iloilo, ang isa taga-probinsya sang Guimaras. Ang balita nagpositibo sa RT-PCR test sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sana silinta na confirmatory test ina maka-aksyon. Kag malakip na sa record sa mga COVID patient positive diri sa Western Visayas. Kakululubaan ini nga sahi sang hitabo, no? Bangod hindi lamang 10 o kon 20 maka-aksyon. Ang manog abot pa nga mga OFWs diri sa Western Visayas kag mga non-OFWs. Linibo pa ni sila maka-aksyon ng kalabanan stranded dito sa Metro Manila kag sa probinsya sang Cebu. Una sa balita, una sa aksyon. Namuno ko na man ang Cebu maka-aksyon
OFWs nga nag-abot sa Cebu, may ara 13 mag-aksyon. 13 man ka mga OFWs nga nag-abot dito sa probinsya sang Cebu. Nagpositibo man tana sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Dari sa bahin sang Western Visayas, sa nasiling tara medyo kakululbaan ini, way taban gina kakulbaan puruti amuning nagagwa sa mga balita makaksyon arak alang tari karon nga di ni pagpahibalo. Importante nga may baluan sa ato sa makaksyon para nga makapangaman sila sang hindi lamang doble kundi triple pa. Ano na lamang ning himuon man sa ato sa gobyerno subong man. Araw man ang gobyerno talaga paningguha man yung makaksyon. Iban gani ang mga opisyal naton sa gobyerno, wala niya pahuway, way na may tulogin man pero pilang lang kauras. Ang ila sila nga tinulugan, bugta naman akagahon pa, para nga magkanto sa mga lugar kakasi-kasuhon ang mga tikang ginahimo para nga mapangapinan ang ikayong lawas ang ila sila nga mga constituents sa residente sa siling pagpanghalit sang COVID-19. Samtang tagtaga na isang 6,000 pesos nga ayuda sa Bacolod. Halos natapos-tapos na suno sa DSSD. Ang mga wala nakabaton, apang matudtuod nga kwalipikado. Maumaloy man kamo. Sa mga tao nga nag-asikaso sini, tingwai man ninyong pangitaan sa pamaagi para mahatag ang para kag nagakadapat sa ila. Una sa balita, una sa aksyon. Amaning Social Amelioration Fund o kon Social Amelioration Program sang gobyerno. Minilyo na ang nakabaton, ang iban ubos na gani gasto. Ang 6,000 pesos may ara man nga tuman kakinot. Ang paggasto para lamang ngati may galastuhon sa masunod nga adlaw, insakto man nimo. Na dapat kinot-kinot anay kamo sa paggasto magkaksyon kabanti uway pa sang kasiguraduhan. Kung malatub-tub ginsan o inipapaghalit sang COVID-19 may nagasiling gani nga malabutan pagunoy sa katuig ba hindi ay kaluluoy sa mga aksyon ta mga unang plastada. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pamangkot sang kalabanan may masunod payhan nga tagtaganay sang sining Social Amelioration Fund. Ang sabat sang gobyerno, hulat-hulat lang sa desisyon. Pero ang gobyerno subong nagsiling nga may dugang sa una subong nga ginapanagtag. Matuon na ni sa maka-aksyon sa nasyonal nga balita, standby ka mo ha? May lokal pagodiho, border sa Bacolod, halin Norte, Central, Sur, pati sa Baybay, istrikto sa gihapon, nga pagabantayan sang ato sa mga otoridad. Bangod sige-sige ang implementasyon sang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sa syudad. Ari na balita nasyonal. Kita mo ini nga medyo makapalibog sa ato sa paminsaron. Kag magatuga ini sang kakugmat kag kakulba. Sino abing hindi ni matingala kag sino abing hindi makulbaan sa amon sa nga balita man? Angot sa gihapon sa COVID-19. Ang balita maka-aksyon, Senador Sani Angara subong nga Sabado liwat nga nagpositibo sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Di bla maka kululba kag maka tugas ang kahangawa ni sa aton ni. Si Angara manog donar kuntani sang blood plasma matapos makarecover na ni siya sa COVID-19 sang nagliligad maka-aksyon. Ang yasa nga doktor nagkuha liwat sa iya sang swab test. Di ang resulta sang swab test ya positibo. Nag-ayo na, bumalik pa ang kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Mga isaban ka bulan maka-aksyon sang ining si Angara, nakarecover na sa COVID-19 pero subong positibo na naman siya. Ano, pero si corona, no?
Ano gid bala nga sahi sang kagaw ining si Corona man? May mga initial naman nga pagtuon purti. Ang mga pagtuon mga kaaksyon, ang mga kasuhanay ni ulihin na lang na. Kayang ginatutukan sa buong sa ato sa opisyal sang gobyerno kung paano paganhagan ng kaso ni. Ang binasula ay may ara nagapamasol temprano pa. Way mga sapak ato sa gobyerno. Ining COVID-19 di ni basta-basta kag hindi malahog-lahogan. Bangod ining liwat nga pagpositibo ni Senador Sani Angara. Nantawan nyo bala si Senador Sani Angara, hubin pa na. Hubin pa. Maayo pang lawason, healthy, na kapila ko di ba istorya personal si Senador Sani Angara mo sang panahon sa eleksyon bala kay balik-balik man sa dari sa surad sa Bacolod. Tiway pili sa lawas kag sitwasyon sang lawas ang tao ining corona nga kagaw mga kaaksyon. Kaya mo na hindi gini malawag-lahugan niya. Ang pamangkot sang kalabanan subong. Anawayhan ang mangin sitwasyon sang iban pa nga nag-alalayo na sa COVID-19. Ehemplo naton makaaksyon duwa pa ka mga senador ho. Di bla mayara sang duwa pa ka mga senador nga nagpositibo man sa COVID-19. Miguel Zubire kag Coco Pimentel. Nag-positive sila purti nag-negative man sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ikaduwa nga test nila nag-negative sila. Paano ta magkahambal nga hiluway na ni sila? Ngati si Angara gani nag-negative man. Sa ikatatlo nga test, liwat nga nag-positive. Dugang ini nga katol naman maka-aksos pabinsaron sa ato sa nga mga health experts diri sa Pilipinas. Ang gwa maka-akson ka daw ginahampangan sa COVID-19 ng Pilipinas, oh. Imbes ka kunta ni nga siya, amat-amat na magbiya, magbabay, maglayas, abi. Aman ang luyag sang mga tao diri sa Pilipinas mo. Dapat layas na ni si COVID-19 kay grabe ng halit yaho. Pero imbes ka maglayas, daw nagapakita siya sang matudtood niya nga pamatasan kag nagapakitang gilas. Una sa balita, una sa aksyon. 512 Action Radio Philippines Standard Time. Ay, basi malipat ko na muno ko ni. Ining sapla ni. Dibla, SAP. Social Amelioration Program. Ang gobyerno subong nga adlaw makaaksyon nagsiling nga may dugang. Yes, may dugang. May dugang sa una subong nga ginapanagtag. Ang dugang ano? Dugang nga 5. 5 centimos? Hindi. 5 mil? Hindi man. Kundi 5 milyones. 5 milyones pesos? Hindi. Ang idugang 5 mil. 5 milyones ka mga benepisyaryo. Ang dugang hatagan sang tig 6,000 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Si Presidential Spokesperson Harry Roque nagsiling sa lamang Sabado na hindi lamang 18 milyon ka mga tao ang makapulos sining kwarta kundi dugangan sang 5 pagid ka milyon. Ang resulta sa riti 23 milyones ka mga tao ang makabaton sa una nga pagpanagtag ha. First trans ini nga pagpanagtag. Kayang ikaduwa nga bahin ng second trans na kunako pa na question mark. Why para makanisa nato sa nga gobyerno nasyonal. Marunuman nga si Interior Secretary Anyo DILG naggamando naman nga dapat palawigon pa ang deadline sa papanagtag sa COVID-19 Emergency Subsidy Program sa mga lugar nga ang tagtaganay wala pa matapos diri sa Bacolod ho. May ara pa naman way pa matapos-tapos sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental may ara pa naman way pa magkulo kompleto way pa matapos-tapos ang tagtaganay. Eman ining 18 million pesos o kung 18 million ka mga tao nga gin-project nila nga amo ang dapat hatagan sining 6,000 ginbase ini makakson sa daan pa yung census mo. 2015 census nga datos ining 18 million. Ti subong 2020 na ta.
5 ka tuig pilabla ang kadamoon sang populasyon nga nagadugang sa Pilipinas sunod sang 5 ka tuig. Kaya mo ning rason. Kung nga ang hambal ni Roque, dugangan 5 milyon ka mga tao ang hatagan sang sining sap nga pundo. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na inibala ang ginahulat sang mga lehitimo o kon eligible nga mga benepisyaryo apang wala malakip sa listahan. Abangan! Way pa man gin palayag kung san ONS kasuhon kilaban-laban sunod nga semana guruni. Basi ko malabutan ang mga kakson sa May 15 kag ma-lift o kung makakas na ning enhanced community quarantine kag hindi na ni pwede mahatag ang kwarta kag ang ginapaabot nga second tranche 5:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Traffic reports. Ibalaon taon ang sitwasyon sang Bacolod na siplatan alilian sa ato sa nga patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong hapon please kabin. 5:15 Aksyon Radio. Aksyon Jan, please kabin. May nga production market sa tutanan nga sa aksyon ang patrol live kita diri sa area sa Dalan Lacson, particularmente na sa Atubang o kadribi sa may bangga sa 15th Lacson Street. Diri mismo sa may Barangay 7, syudad sang Bacolod na kaaksyon. Antes pa man ang tanan, yari kita di karon live na rin po makita na pero sitwasyon diri. Sa dalagan sang trapiko karon gilamang hapon makaaksyon, may pila ka mga delivery van, delivery truck kita diri makitaan nga nagalabay arong National Highway, even mga pribado nga salakyan nga nagabiyahe sining hapon. May mga single nga mga motorsiklo pero ini sila kalabanan gid action mar mga service vehicles sa pila ka mga delivery sang pagkaon abi ang yara ba na action mar nga ma-order ka lang online and then they will deliver door to door action mar no sining mga ginapang order nimo mo ka kalabanan naton diri makitaan hindi man gid mo sila kabugat ang dalagan sa traffic ko karon ngapon diri along area sa Dalan Lacson igmabatsagan naton diri light to moderate ang traffic situation sa liman nga mga tanihon. Mas madamo ang mga salakyan nga gikan norte pasulod diri sa may surad sang Bacolod mga kaaksyon kumpara naton sa mga salakyan nga from south direction going to downtown area or diri abi sa may National Highway sa Dalan Lacson mga kaaksyon. Even diri sa aton ginakamtangan makitaan pagid man diri naton nga ang mga salakyan along area sang aura daw nga mga salakyan gikan sa pila ka establishmento komersal mo ni medyo madamo-damo man mga kaaksyon nga nagabiyahe. May nagalambiyong nga mga patrol cars ang aton nga mga kapulisan mo ni padayon nga nagarekorida ka nagapahibalo sa aton tanan nga mga kaaksyon sa dapat nila ngay muon while ara kita sa idadom sa retong naton nga enhanced community quarantine action mark kanami sa aton panyempo o do medyo mapang-paang kay nasang ugtutubtob siniman nga kapunanon apang tiwala man patimaan nga magulan abi wala man gal o makakson manaya-naya kun baga ang aton panahon diri naman sa palibot sang surad sang Bacolod. Sa anyways action mark karon na patrol sa nasiling ko na live kita diri naga-report mismo sa may area sang 15th Lacson Street. Ari gid lamang kita diri sa may corner mga kakson. Kaya hindi na to pwede ka palapit no. Kung makita diri naton ang information nga aton nga nabaton sining hapon is hindi allowed ang sinuman unless authorized authority kung authorized personnel nga magkapalapit dito mismo sa entrance sining isa ka tourist inn diri mismo sa may 15th Lacson Street kay ti ara dara ginpamtang na ining 28 tanan ka mga overseas Filipino workers o kung ka mga OFW option mo nga ginsaylo diri tinaybaluan dito na sila halin sa may Graciano Lopez Elementary School sakop sa barangay 31 kakaina gilamang sang aga gin-transfer na sila action mar padulong diri mismo sa may tourist inn. Ari kita diri sa may entrance gid mismo o doon ay layo diri aton nga mga kapulisan kay kumo may baral di ka ginbutang action mar no. May puti na di siya nga baral nga ginbutang diri sa may Lacson area. Mo ding ginbutang and then may another pagid nga baral nga ginbutang dito sa may punta dampi sa isa ka bangga action mar nga may mga pamatan malay na tunay sa piyak may nakabutang dito nga tanod outpost butsa yung may nagabantay dito nga mga iya ka tanod sang barangay 7 diri action mar doon and then mo sa nag-control nga dapat wala may makasunod within the vicinity or parameters sining in makasun ko sa inhamtang ining mga OFWs na ibaluan ini sila na ginapay dalom sa gihapon sa ginatog naton nga quarantine gin-isolate sila
gina-quarantine dire sa Action Mall bilang kabahin sang protocol nga ginapatuman man sang lokal nga panguluhan sang sulad sang Bacolod. Diri mismo sa area kay na may nakitaan kita nagkadulong diri sang pagkaon pero hindi sila pwede Action Mall nga kapalapit o kung kasulod gid mismo sa may establishmento o kunabi sa may ingid. May ining in para wala sa tumakakson may ari ni siya nga malapad abi nga do pader o di man pader gani Action Mall do mambarbala naton nga kudal no sementado nga kudal nga may nakabantay man nga mga pulis dira. So kung ihatag ikaw personal sa imong himata abi kung arada sila na quarantine sa sulod, ang ginaobra Action Mall is turn over mo lang sa pulis and then ang pulis na bahala kung paano nila nga mapadangat o kung mapadala abi sa ning mga himata sa mga persona nga nagdulong sa nga anuman nga bulik pero gina-check nila sa hugot mga kaaksyon. Action Jan, ang pulis ka naka-duty na naka-PPE man? Ang mga pulis nga naka-duty dire, frankly speaking, naka-face mask lamang. Kag may ara silang hindi man sa gani gloves o surgical gloves gloves na bala sa motor do mo na kita nato diri nga suksok nila. Pero in terms of personal protective equipment do wala do wala yung sila suksok. Magluwas guro sa mga health workers na gadya nga nagatatap sila sa gina-quarantine. Yes. Usually kung magsunod na to sila kung magpalapit mismo sa mga kwarto, nakasuksok kina sila in full battle gear balagi na tawag nato nga nakasuksok sa PPE Action Mall. Ang mga face shields na nila kompleto, ang ila drabe nga mga gloves, no, surgical gloves na ginagamit. May suksok kina sila Action Mall. No? Kung palapit na sila or kung may interaction sila sining mga OFW nga gina-quarantine diri karon nga hapon. So mo na usually sila gito kung sino malapit dito sa mga persona nga ini amo ning may kompleto gid nga gear Action Mall no. Kung nagsulod sila dira so nga parte diri ka control ng area para may balaan sa aton mga action although di wala man aton gid directly reveal ang lugar nga diri pero at least bala ko makita nila basta makibot sila no di gina-lockdown or gina-close ang area is not necessary nga lockdown. Hindi na pwede malabyan, hindi na pwede masudlan. Kagol sinuman Action Mall nga mga guests nga mga luyag magkanto dira kon magtener abi. Sining ini sa tourist in. At least gani importante nga ginakomodar sining tourist in Action Mall, no? Kaya actually sa tupad sining tourist in, ang establishment na diri sa likod niya, sa kilid niya, kung pabukid na direksyon, isa ini siya ka spa Action Mall. Sarado of course ang spa kahit tiara kita sa idalom sila tuwang enhanced community quarantine. Dili naman sa left, kung going ikaw pabaybay, mo silingon pagsulubog sa bangga, may establishment na diri, no, para sa tumatag pala man tiyan, magdibla-baligaan, bala sa sikat ng mga pastries o kung abi mga panyam, yes, Action Mall, no, may ariding establishment. And sa tubang, sila diri, amo na diri bala ang kilala nga isa maka-executive class nga hotel, nga diri sa Tabok Action Mall ginbutang. No, may mga pila pa gid establishmento, although ining sa may hotel Dampin, may bukas sa digani nga tinapayan sa Tabok Reyes Sandalan, hindi ilapit gid mismo diri sa ginakamtangan Action Mall sining kung sariin karon nga po nyari diri nagatiner ining mga 28 sa tanan ka mga overseas Filipino workers o kung ka mga OFW nga nabaluan kita man ining nag-cover. I think it was Monday Action Mall sa nagpauli sila diri sa sulad sang Bacolod gabi na to gani and then gabi naman sila na diretso dito mismo sa may Graciano Lopezana Elementary School and then eventually transfer diri naman sa may isa ka tourist in sa 15th Lacson Street nga sakop sang Barangay 7 mga kauksyon. Ginatay na itong gani nga makapagigangot mismo sa may mga barangay official sa Barangay 7 kay miskin naton kang Action Mall nga ari na di sila sulod. Miyara ginaiban nga mapubuloy yung abing makangawa especially nga ti klaseng halit nga gindala siling COVID-19. Pero ti may insurance man ang lokal nga gobyerno sa Bacolod nga ila diri nga safety especially ni mga gina-isolate mga kakson ari tinir sulod. Di sa pwede karanda di o kung kadto kung diin man nga lugar mga kakson. Bali sakop sa aksyon dyan sa Barangay 7. Yes, Barangay 7. Lapit lang na siguro ang Barangay Hall sa Barangay 7 na si Kapitan Sibog. Yes, no, ang iya asawa, Sir Mar. Kapitan LC Sibog, kamo na gina-check na tundre sa may barangay mismo. Bisan si Kwan, bisan si former Kapitan Bernabe Sibog, serbe man ako isa man sa kagawad sa bunda mo. Yes, sa Barangay 7. So i-try na lang namon dapat to kay Dugay.
ay basid naman kuha sa naton sang gamay gid ang mga panumdum or statement diri sa mga barangay. Oh, Kay during area close, so mangita kami karon sa ibang ginalabyan possible nga makalapot kami sa may barangay hall or kung na most possible di karon is walking kami kadto ko din area action mar, no? hindi kayo managsundyan alagyan sa damo nga tawo dan dalan nga gin close temporary, no? Hindi gid man action Oo. mar. Diri na sa balas sa may ano di sa una ganing nga building yan nagyuro kadaan nga cook, no? Yes. Oo, daan nga cook action mar mo ni pinakaladbak sige na diri no sa may area mismo. Mag-usor ka sa dalan sa Lacson, pabukid na siya. Yes, pabukid Mhm. sa nga direksyon, Oo. action mar, no? Amo to na sila ko ko pabukid may sabi to kaspas sa tiyak diri may establishment sa may wala niya. Mm. Nga may mga baligan sa panyam is kag iban pa. Oo. So pa mo nang pinakaulid nila kung konstruction area mismo sang the 15th Lacson Street kag dala Lacson sa pinakakonstruksyon ko talaga sa trapiko ang aton pagamalan sa sunod sa patuloy nila lamang nga hapon mga kaaksyon. Tan rekta diri sa motor pilibot sa Pagkabadaksyon Jandi sa sunod sa aksyon sa Pagkabadaksyon Racho. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kinatingwaan subong sang patrol with action na Jan Diaza nga magkuhaan man sang statement ang mga opisyal sang barangay 7 kay mati sakop na sang barangay 7 inang lugar nga ginasailuhan sang mga returning OFWs nga nagapaidalom subong sa mandatory quarantine. Ay basi tuod may mga residente sang barangay 7 bala nga mayara sang quarantine pass. Pero wala sang ideya nga inagalit dira nga lagyan temporaryo nga ginapasiradan. Di matingalag gin sila. 5:26 Action Radio Philippines Standard Time. Temprano hontak na alis ga monitor sa ato sa live stream para nga maubos-ubos tani sila. Kay Toto Joseph Ruiz, kay classmate nato na Joey Tolentino pa shout out lang ko listening sa Barangay Tangob. Si Rinaldo Poderoso, Draman, ga lopahimo nung ginasubong si Toto Remo sa yesterday ano ganin ni yesterday Kuta. Ma'am Raquel Di Maala, thank you. Thank you, Gid. Inday Jonah Marie Salarda, thank you. Kay Ma'am Leia Silvestri Alameda. Kasatari mo si Revea, amigo ta Benji Bantong, si Pare Benito Salbibia, Vicente Galios, Inday Roslyn Cordero Gidagin, ang mga classmates tani sa una. Kay Sir Jovel Sedel, thank you, good sir. Kay Vicente Galios, gamonitor sa ato sa nga pagpangalagan. 5:27, sa ato sa nga pagpanumbalik, standby kamuha, kay pabati ko makaaksyon ng statement sang DSWD Regional Director Evelyn Macapobre, kundi damo na gidman mga barangay subong nakakulong kompleto na sa pagpanagtag sang 6,000 pesos nga social amelioration program nga kwarta. Pero may ara nga nagbalalik, no? Ginbalik tilang kwarta. Kay para sa ila hindi sila gali kwalipikado. Damo nga pamangkot ang kwarta nga ginbalik anong matabo da anong proseso nga dapat sundon. May proseso dapat sundon ang ginbalikan sang kwarta, ang opisyal sa barangay, ang tresurera, anong imuon niya. Sa ato sa nga pagpanumbalik, 28 minutos na kaligas at tak na nga alas 5. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong
mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagaproblema sa ilasaning nga ikayong lawas, labi na sa mga nagabatsyag sang balatian sa ilasaning nga atay, isa sang pinakadelikado nga pamalatian nga nabatsyag sang tawo makaksyon sa batsa na DTX 500. DTX 500 damo na sa mga nagpamatuod pagi sa mga pagtuon nga epektibo ini sa pagkontra pangontra sa mga toxins ning DTX 500. Di na pagpadugaya pa ang ginabatag ninyo sinusuning ay kayong lawas libi na kon atay ang paghahamalan. Mag DTX 500 na. Taas inyo sa nga blood sugar. May ara kamo sa nga family history. Abay balatian abay nga diabetes. Di na paghulata pa nga mag-grabe pa. Mag DTX 500 na kamo. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:34. Damo gid man nakaaksyon sang honest kag damo sang nakatukib. Ang iban siguro hindi tani mabasol kun nga ang why sila makahibalong hindi sila gali kwalipikado malinaton kun basi kun damo sila sa ginahikutar bla kag ginabalan na sila kadto fill up ka sang form
Kag ang pag-evaluate daw, hindi man tanan-tanan mag-action, ma-id ni evaluate sa ato sa mga authorities mo. Bagod man sa karabuon, makin mo 18 milyones ka mga tao sa bilog nga Pilipinas. Di ni ma-id evaluate mag-action, tikon kaysa di balikuan na may ara sang nagakalusot gid nga bisan di kwalifikado na lakip sa listahan. Normal na, hindi gini ma-perfect makakson. Mga tao, ganun sa kalibutan, wa isa nga perfecto nga tao sa kalibutan, mayara ya perfectionist. Pero wa isang tao nga perfecto. Di magakalusot gid makakson. Di mo nang gakatabo, nga may ara sa nagauli ya sang 6,000 pesos kwarta. Tiba bangkot ang iuli na nga kwarta din ang makadto. Eh, siyempre, dapat mabalik sa ato sa gobyerno. Pero anong proseso? Anong proseso mag-aksyon? Mayara gani nga doble nga 6,000 ang nabato nila kay nagpalista sila dito sa barangay nga ginhalinan nila. Pero na-relocate na sila sa ibang nga barangay. Pero may ngalan pa sila sa barangay nga idalinan nila. Nagpalista man sila sa ginalinan nila, nagpalista man sila sa ginsailuhan nila. Naukihan sa ginhalinan, naukihan man sa ginsailuhan. Ang resulta duhagid. Una sa balita, una sa aksyon. Imbis 6,000, 12,000 yan ang ilang sa nga nabaton. Dapat iuli na ang isa ka 6,000. Kaya dapat balik na sa ato sa kabansang gobyerno. Yari si Regional Director Evelyn Macapobre, kaya ang balya may ara sang proseso or may ara sang rules na dapat sundon may kaang tanan sa niya. Oo, salamat gid kung gano'n na ang ginawa dahil yun, tama yun na ibalik sa barangay official at ang barangay official naman dapat ibalik niya yun doon sa kanilang tresurero sa munisipyo. Ang tresurero ay mag-issue sa kanya ng resibo. So ngayon, pag-liquidate ng munisipyo sang kanilang tanggap na pera halinsang DSWD, kasama na yun ang cash na ginbalik sang isang barangay official. DSWD will issue an official receipt corresponding to the amount na ibabalik nila. Tapos, ang ruling niyan, kahit anong pera pa man, kung may makoleksyon ang ating cashier, no? In 24 hours, it will be remitted or deposited to the Bureau of Treasury. So, ibig sabihin, huwag kayong mag-isip ng masama kung saan pupunta yung pera, ibabalik yan sa National Treasury. No? Hindi yan manatili sa DSWD. Babalik yan sa ating palaki-laking pitaka, no? National Treasury. So, yun po ang proseso niyan sa yung mga binabalik na pera. Una sa balita, una sa aksyon. At least may sang bisan jutay lang uludi ang ato sa mga ka-aksyon. Kung anong dapat sundon sang sa mga tao nga ginabalikan sang kwarta halin sa hindi kwalipikado nga benepisyaryo sang Social Amelioration Program. 538. Ramon Monching, thank you. Gamanitor, Sinday Glenda G. Jackson. Toto Christian Roa, salamat gid. Si Walma Cabarles, naga-pangafe subong. Cafe mix ang ginapangapeya kagakaon tinapay nga Starbread kuno. Alin kayo, Walma Cabarles. Ato sa ring live stream, aknalista maka-action para nga mabuhin-buhinan man sila huwa. Nenfa Agudos, arama si Rosebel Yanis from Qatar. Kamustang Qatar subong? May araman ko ano? Problema ang Qatar, no? Sa sining COVID-19. Ina Iha, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Teteswe Sente, mayong apostaran regard sa mga taga-Bago. Araman si Ochida Hakura. Hello, taran-taran nga staff. Good evening. Malantaw naman ta kabalita. Salamat gid. Nga damo sa inyong balita. Halin kay Ochida Hakura. Thank you, ma'am. May Lee Ramon. Bisan sa Japan ako pero salamat gid. Malantaw gid ko Japon.
God bless. Kay Mama Ochida. Salamat Mama. Monitor lang permis aksyon radyo Bacolod. Ay mabalaan gid sa mga kaaksyon nga monitor de kung ano ang mga nagkatabo diri sa Pungsod Pilipinas, partikular diri sa Negros Occidental. Nin Agudos, mayong hapon sa taran, regard, tagapaho, panukoy, Agudos family, Simbala Mills, KL Malaysia, shout out lang dira sa aning panukoy, keep lang Japon. Araman si Ellen Ordinario, Gary Panadero, approve. Kas atay friend Hinovaya, sa Pait Relocation, La Carlota Siniga, pamatigid aksyon adlaw-adlaw. Si Bernard Makalipsay, Nanay Carmen, Jonas Gary Imboltorio, kag Neneng. Okay na to kas, ang problema to sa mga senior citizen sa Sapto, kabay pa nga na-resolbar to, ano? Kung problema lang sa SAP distribution maka-aksyon, gaula ng ato sa nga linya dari sa aksyon Radyo Bacolod, plus ako sa nga cellphone, ang communication kumla. Bisan alas 12 sa tuwang gabi na, raging-ring gapo na, ang reklamo parte sa SAP distribution. Shazi Modesto Maggilat, thank you Sally Diamante, shout out lang dahil mamaylan. Love ko na, Diamante family, Petran family, stay safe. Aldrin Limaco, good PM. Arisibon Lee Rakind. 541 Action Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanubalik dugang nga balita. Standby. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Importante maka-aksyon nato sa ring dugo bala mayara sang vitamin D3. Ang vitamin D3 importante ni sa ato sa ring lawas, naghatag ni sang kapagsik, gapabakod sa ato sa ring immune system. Vitamin D3 nga napakita ninyo damo na sa mga nagpapatuod sa aton maka-aksyon nga istorya sa aton, hatag mayogid nga alibyo ang ginadala sa ila sa ring lawas sang silang natubar sa ring Life Extension Vitamin D3. Sa mga nakabaton sang sapla, pwede nyo
tilawan ining life extension vitamin D3. Sang sa bakal yun na ilimnong kag isugal nyo. Importante ba ng suplemento, life extension vitamin D3, importante din nga makahatag man sang kayawan sa ato sa ding lawas, tilawin nyo bala life extension vitamin D3. Isa lamang ina sa madamo nga produkto sang life extension Philippines. Mas maayo kung kadto ka mo matapos-tapos ng ECQ implementation dres Bacolod. Pero kung mayara man lang ka makakson nga home quarantine na pass, namo man na butika nga abrea, Alberto, tilawin nyo life extension vitamin D3. Para ka mo mismo nga makapabatuod, nga insakto nga to sa di kinahambal dre. Ila sa di nga talatapan, ila sa di klinika aranahamtang sa GA Esteban Building sa may Lacson South ini sila. Lacson South, Bacolod City. Kung way ka makatultol, maka-aksyon, pwede ka makakadto dari sa Aksyon Radio Bacolod. Pangitaan nyo lang ko kay agiyahan na ka makakadto dito sa mga opisina sang Life Extension Vitamin D3. Ako Life Extension Philippines. Mayaw-mayaw man nga balita mag-aksyon sa bayan dira sa Bago City, kamati nag-negatibo na sa resulta sang RT-PCR test. Ang isa nila ka persona nga mo ginkabig probable case. Now sa Bago City. Plus ang suspect case number 5 nila nag-negative naman. Maning ginahulat naton nga taran-taran nga mga test dapat mag-negativo para mabalik na matamat sa normal ang sitwasyon naton diri sa Bugos nga probinsya. Ang sitwasyon naman niya sa bahay Banwa sa La Castillana. Kundi COVID patient number 2 taga barangay Nato, Banwa sa La Castillana. Nagnegatibo man sa ikaduhang RT-PCR test. Ang ginahulat na lang resulta sa ikatatlong RT-PCR test. Kaglaban-laban ginaginalauman nga May 5 or May 6. O mas maayo kung tani nga mas matulog temprano, no? Papagawa sa resulta, bla. Kaman dito, paniginapadala naton sa bayan sang Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Ang test nga ginakuha sa mga persona dari sa Negros Occidental. So, ang pinaka minimum nga adlaw ng hulaton naton, mga pilaka adlaw, 3 to 5 days. Ikinkuhaan na isa sa third test ining COVID patient number 2 nga taga-barangay Nato, La Castillana sang April 29. Tilaban-laban nga magwa ng resulta May 5 or May 6. Pag negative ya, automatic recovered na ang iya sa status. Prosubong ya mag-aksyon ang barangay Nato aragapon sa ginatawag nga lockdown. Kag ang ibang nga barangay sa Banwa sang La Castillana Enhanced Community Quarantine kung ECQ gapon ang gina-implementar mag-aksyon. Gin-extend lang gin-palawig lang kay hindi pa mapiho No, ang sitwasyon sa Banwa bangod sa nasilintra na mga tao pa nga ginamonitor dala sa area. Di mapadala man sang sulat mag-aksyon si Mayor Romala Nicor Mangilibutan address sa bayan sang National nga Interagency Task Force para sa mga hinihimo bala sa lokal nga panguluhan sa Bacolod. Kunding rekomendasyon sang National IATF sa mga low-risk or moderate area, tinalakip da sa low-risk una Bacolod City, automatic GCQ, galing ka sa ulihi, ginligwat man, ginlakip ang Bacolod. Sa high risk, enhanced community quarantine dapat ECQ. Tamaning gina-experience naton ECQ implementation. 5:48 Action Radio Philippines Standard Time. Dugang sa nga pag-acknowledge naton sa bayan sang ato sa live stream. Dito sa babaw kay basi kon makaligtaan tang iban bla.
Kaloy man ka mga kababayan natin, kami mo mandi repatay, lockdown pa ang Tokyo, Japan isaw. Stay home kami gahulat ka update. New. Amo na diri na lang kami galantaw kon gabamati. Kay Mamo Chida. They do ampani follow the procedure of Taiwan which is zero COVID for 17 days and low mortality. Dito sa Taiwan asa ha. Harold Macalasti, pa-shout out lang ko ga family Macalasti, ga pamatigid kami subong sa barangay Sumag. Jeremy Malupay Loksin, monitor lang kami barangay Mandalagan. Raman si Sheridor Atsas, mangkot lang ko about sa amelioration sir, dari sa amon sa Alihis. Nanay ko senior citizen, waay sang senior wala pension, wala 4-piece, ako ga drive jeep. Isa malang gani sa amon nag-apply, wala gi kami yak baton, ang kilala lang gid sang mga gapanghatag sang form. Ang kabaton niya, ang iban ga obra sa gobyernong bana duwa pa sila kabaton. Sa isa kabalay mga mayo pangabuhi may mas lapit sila sa luwag. Amo nang kalabanan gid nga problema sa kagareklamo sa mga barangay ho. Fernando Lombre, liog ko tamyaw sanday Jovet Lobre, Soset Nemenso, Fernando Lombre. Badi Medel, tanan, sang dakutan, dako, silay siri. Nemfa Agudos, Aldea Roni, totoo Roni Aldea, shout out lang di sa Task Force Dragon Bitaw Frontliners. Salamat, talin kay Roni Aldea. Si Allen Transporto. Amasville, Barangay Kubay, monitor mga Angels, LJ Jojoy, Lenlen, always monitor, Tatay Moroy, Nanay Lette, Mama Edna, Lapar, Broad Budoy. Alex, always monitor man bayaw ko, Inday Rolina, Transporto. Thank you, Axon Marlon. 51 minutos nakaligis sa tak ng alas 5, rin ang patrol with Axon Jan Diaz, balikanta na tipo nila sa nga balita. Patrol reports. Axon Jan, sa report please kamin. Actually, Mar, nagpakasalig no, ang kapitan ng barangay na Sete, dali naman sa Sulad sa Bacolod, nga aware o kung natay malunabi mga pumuluyo nga nagapuyo malapit mismo dali sa may tourist inn kung sa rin hamtang o kung dali bigin sa ilo, yung 28 tanan ka mga overseas Filipino workers o kung mga OFWs nga asan dapat nila himuon. Although nga tigin na ako dali ni Kapitan LC Sibog sa barangay Sete, nga nakibot ang barangay nga dali isa ilohon ining mga OFW sa Action Mar kay base sa pagpayag diri ni Kapitan Sibog nga do wala gid totally sila tawag na proper coordination from the city diri sa may barangay gid mismo Action Mar. Although nga nag-take initiative ining barangay nga paagi sa gilayon nga pagpahibalo nila sa mga pumuluyo nga i-house o kondrabi pati ni Ron ining mga OFWs kay tigin ako diri Kapitan Sibog nga sila yung welcome gid man kun tani kay matunon gid man nila nga ang proposal nga dra Action Mar isaylohon. So ang natabo diri is kagabi nagkadto dra tourist inn personal sa Kapitan LC Sibog o po ng pinaka mga barangay kagawad kag dito na lang sila Action Mar nagpamangkot kag ginpa-confirm ko tari nila kung na bala matuod ang ila na baton nga impormasyon paagi naman sa katapos ng media nga dra gali i-house ining mga OFW kag dito lang nila nabaluan nga kumpirmado nga dra nila Action Mar igasaylo. Pero sa gilayon nga nagpamtang sang railings ining barangay council sa barangay 7 kag temporaryo kag ginsiradaan ang dalan agud nga hindi makalabay labay dira sa tubang abi sining tourist inn ang mga pumuluyo kaya according to Kapitan Sigo kamo ning pinakamadasig kun tani nga alagyan sang mga pumuluyo sa area sang Purok Coca-Cola kag Purok Magnolia Action Mar padulong sa may dalan Lacson. Pero karon kay bangod na ang panman sa mga pumuluyo kun diin sila makadto kag diin sila malaway kag anong sitwasyon nila sa area mismo sang barangay 7 particularmente na sa isa ka tourist inn Action Mar sa may 15th Lacson Street. Ginbaka maayo na lang kag nagupod na lang ang mga pumuluyo dira sa area gid mismo kag nakaibalo naman sa ila dapat nga himuon. Kap ano ang instruction or ano ang first initiative nga ginobra sa barangay with regard sa pag-study sa OFW?
Actually, kami railing, sa prepare namon nga mga tanod, kag CWs, mga volunteers, yung prepare namon. Then, ang duwa ka street, ang 14 kag 15 street, in sa naman closure. Dapat approval man sang IATF, kakolod na. Gano'ng kagabi, anong ginugla? Oo. Prepare ang barangay? Kagabi, pagkabalo naman nga amo na siyang 10 a.m. tulod ang 28 na ka-PUM. May quarantine dito sa Timboka. Nag-meeting kami ang dua kagawad, tatlo kami kagawad. Tunang italod kami si CW sa iban mga volunteers kami sa barangay. So, muna mo ginambalan nga aga pa sa bugtaw, pagkabuhat, kay tasta ang dua ka railing sa dua ka street. So, muna siya pagkabuhat sa yun, nag-prepare kami kagin pang plastar. Okay. So, may dra sa vicinity, may mga panimalay sa punta nila? Sa tulod-lon, after sa Timboka, may mga private mga balay. Then, muna siyang mga sa squatters na namon, nga pumuloy sa Barangay 7. Pero paano aware na sila? Pagkagabi mismo, pagkabalo namon nga muna siyang matabo. Sige na, naglibot, amon nga mga kagawad, sibog man din si kagawad Danite, nagpabalo man sa mga pumuluyo. So, kapag labay sa 15th Street, nagbawa man si kagawad Isidro, gipabalo man ang mga pamalay nga arat sa likod na natuhunan sang Inangas Street. Okay. So, gabi na sila aware. So, masanin ganun hindi sa tayo gusto i-close ang 15th Street pero pagkabalo nila nga muna siyang matabo. Daw sila man mismo na na lang nga ipapagdatan closure. So, being close ka ba lang? Meron pa balay nga affected ka? Pero wala na. Damo pamalay, iban yung mga private nga salakyan. Pero, pero hindi pa sila mamasagatan. Kitipudlayan sila magwa sa dali sa Magnolia nga side, sa likod yung side ng barangay, mas lapit kung Lacson area, sila maagi. Pero galing kay isang pagkabalo nila para man sa kayuan sa pumuluyo, nag-okay man ang galabanan ng may mga private ng salakyan. So, mga napagpag na rin, kamahigit lamang sa ukurang portion sa atong interview kay Kapitan LC Sibog sa Barangay 7 Surmar. Ang dugang pa nga statement, ang hinyo diri na kapitana sa akong kapitana sa mga pumulo sa Barangay 7, labi na ang mga pumulo nga apektado man sining temporaryo dira pagpasirasan dalanon kagapagpamtang dira sa abi temporaryo sining mga OFW bilang temporary shelter nila Surmar ang mapatihan sa Telecom News and Public Affairs Program sang DYEZ Action Radyo Bacolod. Mga kagson, subong nga panahon, medyo problemado ginaton ang ginatong naton nga ikaayong lawas. Kaya kinanglan ginaton sa kalawasan naton nga wala labot sa pagkaon sa mga masustansya nga pagkaon, mayara kabulig ang aton lawas. Sa mga abyan, food supplement, mga epektibo bala ang aton ginapangita, may sakit ka nga diabetes, hypertension, igo ang mga dugo, nga nagatugas ang nagkainlain nga mga pamalatian, yari na ang solusyon ang pagtumalas ng Xantone Plus Gold, mga kagson. Kaya ang Xantone Plus Gold, maskin pabakod, maskin pa kamaayo, kag maskin na sa epektibo kung sigurado nga food supplement. Kaya bangod ini extracted, gika naman sa marguso, may mangosteen, may balonggay, garlic, kag spirulina, gali magbakal na sa Xantone Plus Gold sa mga butika, 14.50 pesos ginamang ang kada capsule, agod likaw kita sa nanuman ng mga pamalatian. Rekta sa bato, lang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, sunasunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Impunto alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga white amak talents ang mga nag-monitor sa ato sa nga live stream. Para pasensya boss naman kay Toto Don de Blanca watching from Talisay. Kay Toto Don de Blanca ara sa gali sa may Talisay City. Lasais Ono Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita white malabutan tuto karon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Alas 6:30, top to alas 9 ng gabi. There comes a time. Inyo pala tuntunan na Aksyon Reports after the edition. Magabalik na naman buwas. Ako magabalik na naman sa Lunes. Must come together as one. Domingo gali boss. Lockdown sa Bacolod. Stay at home, buwas ka adlaw. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Abo direct Aksyon Henry Spolgar with Aksyon J. Ambaikin sa Technical Control. Ako naman Aksyon Marlon Hedawaya. Happy weekend. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!